Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 25 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. 30 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 37 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, babae sa Kabangkalan nga napilasan sa tiil, gin-admit sa hospital, nagpositibo sa COVID-19. Syudad sa Bacolod, ginaprosiso pa ang linya sang kuryente para sa isolation facility sa Barangay Alihes. Custodial facility sang Police Station 7 nagutok bangod sa ila nadakpan sa illegal gambling. Hepe, may paandam sa mga nagapanahor. 41 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation sa siyudad sang Talisay. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. The wiper ang ulo sa Malacanang ginpanginwala ang aligasyon nga wala pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sang kurap nga mga mamalida ang tuyo nga proteksyonan ang iya mga kaalyado. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang listahan sang mga kurap nga kongresista gikan sa Presidential Anti-Corruption Commission ang ginalakipan sa mga ginaligar nagbaton sang kickback sa mga kontraktor nga nagdaog sa mga proyekto sang gobyerno. Ginpatag ni Roque, madamo pa sang ebidensya ang kinanglan nga wala pa sa karon ginauyatan sang presidente. Suno kay Roque, mas maayo nga mag-imbestigar ang ombudsman bangod mayara ini sang jurisdiksyon sa tanan nga empleyado sang gobyerno. Sa nahibalan, una, nagpabutyag si Senador Lila de Lima nga ang executive agencies amo ang responsable sa pag-imbestigar kag pagpasaka sang kaso batok sa mga mamalida nga ginaligar imbolbado sa pork barrel scam. Dako naman ini nga isyo. Ang mga senador nag-almana nya kon daw kontrapartido kag daw wala nagaupod sa kausa sang administrasyon pwede arangkahon sang presidente. Sa karon niya ang mga mamalida daw medyo kipot bibig ang presidente, daw ginapamungol-bungulan, daw ginapabulag-bulagan. Ang kaso, klaro, nga paghilabot sang ehekutibo, amo ang kaso ni Senador Lila de Lima. Naging panginwala naman gani, sang pila ka mga hukom nga wala sang kamaturan ang pagpasibangod. Aligasyon kontra kay Senador Lila de Lima. Ginhilabtan ini sang administrasyon. Sa karon,
bangod ang ginaigo mga kongresista nga posible kaalyado sang administrasyon todo dipinsa ang Malacanang, todo dipinsa ang presidential spokesman. Hindi ini maayo, kinanglan ang tanan alalangay. Wala abla hingabutay, kung kontrapartido ka, hingabuton ka, hilabtan kagid sang Malacanang. Pero kung daw medyo kaalyado ka, ginapabungol-bungulan ka sang Malacanang. Amo ini karon ang pananawan sang pila ka mga sektor nga may paboritismo ang Malacanang. Kung kaalyado ka, bisan ginatudlo ka na sa kasong korupsyon, kakason ka, isaylo ka lang sa iban nga ahensya. Pero kung kontrapartido ka, kadaw medyo mabugat ang buot sa imo sang administrasyon, sigurado arang kadahon ka sa nagkalain-lain nga kaso. Entrada ang pila ka mga kabinete, entrada ang pila ka mga kaalyado, kalabanan sini mayoriya ara sa Kamara de Representantes. Nga para sa pila ka mga sektor, kag sumuman, pila ka mga kontrapartido, daw klaro, double standard. Daw lain niya ang panggobyerno kung ara ka sa administrasyon, kag daw lain man yang gobyerno para sa imo kung ikaw ara sa oposisyon. Ambot silingon, ang hostisya, hindi palariho. Kung sa bagay, dugay naman ini. May justisya para sa manggaran, may justisya para sa imol. Nakanutar ka mo na, kung ang imol makasala, makapangawat 1,000, 2,000, daw halos pakit-kiton rihas, kung kaysa ginadukol, kung kaysa makatilaw patapungol. Pero ang mga mamalida nga nagkuot sa kaban sa gobyerno, milyon ginapabulag-bulagan, sa gyapon honorable ang panawag sa ila. Ang iban nagkalapriso na, ginpagwa pa sa korte. Ang kaso klaro nga nanguot sa kaban sa gobyerno. Tirespetado gyapon, diin kakitas na. Kung imol kaya, ngawat ka sa salapi, makastiguhan ka pa. Kung mamalida ka, kung opisyal ka sa gobyerno, makuot ka sa kaban sa gobyerno, ginatudlo ka, milyon ang ginbulsa mo, okay lang. Kung isulod ka sa bilangguan, proteksyonan ka pa kung kaalyado ka sang administrasyon. Daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 morning na sa bilog nga Dakbanwa, Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? 8 minutos na nakaligad ang Korpyo. Kamusta ang aton sini merkado? Kamusta mga presyo? Kamusta nagapanguna nga mga balita sa sulod sang 24 oras? Kahapon temprano pa, kagahon pa, 4 ng patay, disgrasya sa dalanon sa banwa sang Balya Dulid. Kamustang panahon? Kamustang kalangitan? Kamusta ang sitwasyon sang Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol samtang nagalambiyong sila sining matugnaw nga kaagahon. Hoy, mind you, pila kaadlaw na lang ang nabilin, iskirda na si Nobyembre, sulod na ang bulan sang Disyembre. Balita sa patrol. Opdan kita di aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred, ang katugnaw sang kagahon, mabatsagan na gid sa karon, especially kay nagpanalithi, konti na dugangan pagit Aksyon, Fred. So, good morning, sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, extra nga paghalong sa pagdala sang mga salakyan na bago nagapanalithi sa sininga kaagahon, ang dalan sang Lacson, Burgos, kaga iban pa, tinakabatsagid ya subong aksyon na Fred. So, extra nga magdala sang payong, at least para kahit paano yung safety ang aton sining mga kauturan nga nagapanglakaton going sa tagsaka mga merkado. Ang mga tricycles connection Fred nag-standby pa sa karon, waiting man sa pila ka mga pasahero, the same sa mga taxi, standby man
sa tubang sa regional hospital may araman nag-standby action Fred sa mga hotel sa sininga kagahon walang ang iban ang nag-standby man kag nagatulog-tulog pa action Fred sa gasoline station sa kilid sang gasolinahan bal action Fred para kahit papaano sa aton sining mga taxi drivers utod nga mga taxi drivers makapuro pahuway man sila kay dugay-dugay biyahe na naman ni maguro adlaw no. So again ang hari sang kalsada subong nga kagahon ang mga tricycles nga nagahulat ang iba nagabiyahe man dulong sang ilatag sa ka mga pasahero action na Fred no. May araman gani iban mga tricycad and ang iban amat-amat na sa panglakaton going sa tagsa ka mga merkado sang nasalingtan action na Fred nagpanalithi ang iban gani action Fred na makabatsag ka bala kung may sa lakyan ka daw nagadabu-dabu may portion nga nagadabu-dabu amo ni ang nagadabu-dabu nga kaagahon daw Jew wala hindi man niya Mountain Dew nga soft drinks no kundi ang nagadabu-dabu lang siya nga kahit pa paano makabasa man sa mga alagyan sa sininga kagahon. So ang sitwasyon action na Fred ang iban nga nagatuyo unta ni mag-jogging ara lang sila sa higad pero kasuksok man isang sapatos kahit pa paano nga makaoro ehersisyo man sa kaagahon walking ang iban I hope ang iban going na nila sila sa may area sa Capitol Lagoon pero walang iban action na Fred mas gusto pa nila mag-jogging sa Sagwa mismo no sa North Capitol Road walking going sa area sa South Capitol Road so tiyog-tiyog lang rather than sa sulod kaya niya kung sa sulod action na Fred may suksok pa facial the same sa Gapon nagapabilin ang polisiya sulod mismo sa Capitol Lagoon nga dapat 50 lang gid katawo lista pa pangalan mo suksok sang face shield kag face mask while walking sa area. Action Alvin. Yes sir. So daw laka-laka ang sulod. Kalaka lang gid ang sulod Kalabanan sa Gwa. Kalabanan sa Sagwa. Previous days action Fred nakakita gid man kita to pero siling ko ba finally may nakita gid man kita walking hindi sila jogging kundi walking gid lamang pero suksok sa face shield. May face shield yan action Fred bang damol nga face shield nga tub-tub lang sa ilong pero may tabon ang baba o kung may face mask ka abi at least amoni ang ila sining ginasuksok so siling ko kat paano yan mayo na lang ni may makitaan man kita nga exercise sa sulod sa Capitol. Kapamangkot na ganitong connection na Fred, ang gwardya, niya may ari di duha. Previously, may ara tatlo. Jadi ko, tiyo kahit paano okay naman na. O basta importante, sunod sa gwardya, lista lang ang pangalan. Ang patrol, going naman sa dalan sang dalan Hilado, sud kita action Fred sa Burgos ang hindalan sa Hilado pasama action Fred sa sininga kaagahon no going naman kita sa area sang Burgos public market to check kung kamusta ang baligyan ay ang utan kag iban pa para may baluan taman kung pila ang presyo sa sininga kaagahon. Action Alvin. Yes sir. Sambot silingon klaro nga wala kabituunan nagatalite so magulugal-om ang kalangitan. Marugal-om action Fred ang aton sining kalangitan. That is why sa aton sining mga kauturan, ang aton sining abiso, extra lang gid nga paghahalong no. Sa dala sang ila sining mga sakyan. Kahit paano yan makabasa man isang yubun-yubunan no. At the same time makabasa man action Fred sang kon bala sa ulo. So, kahit pa paano, extra gani nga paghahalo, no? So, subong siniga amat-amat naman ng plastar, ang pila ka mga baligya, kay ang istaan, action Fred, amat-amat naman sila plastar, kapihan sa sulod. At the same time, ang mga
utanan na ang mga utanon subong nga kagahon halos nag-prepare naman action Fred no sa sining nga kagahon sa utan. Good morning boss. Si Boss Tuto action Fred namin ang iya mga dahon-dahon preska gidya subong aga si Tuto. To ang mga dahon-dahon ta kamusta ang baligyanay? Ang baligyan na ito medyo matkuwanta subong sa kapigadon bangod sa kataas sa presyo subong sa aton balaklon di sa Burgos no. Amanda anong utan na taas kit? Taas gid subong ang aton nga minimum imbis nga pulo ari na ta subong sa tag 15 20 ang alugbati. Ang tugabang pulo ang 5 ka pisos gamay nagid kayo siguro 4 lang kabukog. 4 lang kabukog? 4 lang. Ang 5 ka piso sa tangkong na? Sa tugabang. Sa tugabang lang gali aksyon na Fred. Sa tangkong iya? Ang tangkong medyo taas-taas pero okay pa ang pulo ka pisos. Ang pulo ka pisos ni masaktuhan lang gid siya para makaapan-apan ka? Isa lang gid siguro ka tao sini ang makakaon sa pulo ka piso sa tangkong. Takay napatay naman ni kuno sa baha. Aha. Okay, medyo mahal-mahal gid tangkong no. Ang tugabang ya tag 5 ka pisos jutay lang gid kayo. O gamay kaayo kaya nga aton tugabang subong diri sa aton halid sa dulid hindi naton makaon kay karhas na no ilo-ilo ang aton nga produkto sa tugabang subong daon kamuti subong amuman. Gagmay na gid kayo pulo ka piso bangod 15-20 na ang minimum sa Libertad. Ang kulitis ta kag may ara available subong. Ta kulitis subong ay kun nagwa may kulitis sa Libertad pero halin sa Iloilo tag 80 ang kilo pero pigaw ang tamanyo hindi mabuwasan. So alang gid gali ang kulitis action na Fred no. Kahit paano importante Ang lupo araya. Ang lupo araya. Ara pero way man ko nagbakal kay halin upod sa Iloilo man mo ti basta matabok sa dagat hindi mabuwasan dasig magkaladunot. Okay, may ara kung tani pero sa connection na Fred no dito lang sa area sa Libertad. Ang aton siningan talong ang preska katama dagko ba tag pila subong ang talong? Ang baligya ito subong sa talong nagadepende ta sa tamanyo no. Ang formira subong arata nagaretail ta subong sa 100, ang segunda 80, 75 ang kilo per kapital. Ang Marguso tayo? Ang Marguso 120, 140 subong ang galakat di sa Ritilay. Okay, may ara man sila action no Fred no kalabasa subong kataho mo. Ang kalabasa aprihan mo gali yellow gid sa kayo. Ang kalabasa ya tag pila subong? Ang kalabasa ta tanan puro nagasaka ang kalabasa ta sa nagligad 20 ang aton nga baligya ay per kilo nagaslice ta pulo ka piso dagko na subong dagmay na kay ara na ta sa kapital 20 so 25 per kilo na. Ang saka gid manggali habot ang panakot ta sa karon na day. Ang panakot ta subong medyo ang taas-taas ta nga produkto subong ang iya ka kanlaon ang repolyo tara na ta nagaretail na ta subong sa 90 to 100. Ang carrots ta 140, 130. May ano ta nga carrots subong may imported ta medyo nubo-nubo kay nagaretail ta sa 110. Ang panakot ya ang sibuyas ya o na ang ahos kag ang Bombay. Ang Bombay ta subong wala na ta subong lokal no ang aton ginaretail subong mga ano na. Uy, nadula si Action Alben. Aber. Pagyon ta sa aton special communication. Ang ginadulong subong nagapanguna nga presyo ni sa mga utanon sa merkado. So kung luyag ka maglaswa, monitor ka para may mahibalaan ka kagkabalo ka na sa presyo sa mga utanon sa merkado Burgos. Ara na siya? O balik kita kay Action Alben. Action Alben, come again. Yes, action na Fred, no? Ang nagsaka gid ang presyo subong sa mga utanon. Amo ning medyo problema kay nagliligad medyo barato pero subong niya nagbahal gid no especially ang panakot sabi na din halin ang imong kwento ang imong ahos ang ahos Ay, hindi ko bala kaano kundi ini ahos na galis.
Oo. Kay ginamar. Pila na siya subong. 100 ang aton retail subong sa karos. Ahos ba ahos? Ay karos. Ahos 100 ang kilo. Ang Bombay Ang Bombay ta amo nang pula kaayo iya ka India na 120 ang aton nga suton amo na subong ang 90 per kilo ang retail naton subong. How about ang emotionally nga kamatis kadang pidada mo? Ang pidada ta arita sa 300 per kilo. Ang kamatis ta hindi kita magpanaog sa 100 kay ang kapital subong 120, 110. So nag-retail kita sa 140, 130. Toto Inday action Fred, no? Thank you gid Toto Inday, pero siya si Toto nga Inday, babae. Pero kilala nga siya nga Toto Inday gid reaction Fred, no? And salamat gid lano gid ang gapa ang imong nga programa diri sa Burgos Public Market Action Fred daw gae ko gani dio. Kay damo ga pamati sa may uruhan sa may isdaan sang Burgos Public Market lanugid ang imong nga programa, and at the same time di naman sa kilid kay Mr. and Mrs. Ruben Casipi aga function na Fred kay bukas naman, no? Ang iya sining radyo inaya sa may isdaan section, sa may vegetable section araman gihapon action Fred, no? Nini patula da. Nini pato way gid ko kita nga nag-agi base dugay-dugay makita na kay kapan action Fred gahambal yang makita ang tabla kasinggitan niya kape. So ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagpapakod, nagpapaskog sang atong tagsa ka mga immune system. Rekta sa Burgos Public Market, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkakad, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na, mga presyo sa merkado. Kung gusto ka maglaswa karon nga aga, ato na ang mga presyo. At least may ideya ka mo. Kaya ang laswa subong, kinala ko maglaswa ka, kumplito bala. May ara ka sang tugabang, may ara ka takway, may ara ka kalabasa, may talong ka, may okra ka, may kapayas kang ilaw ko may ara. Sampawan mo pagid siya. Sang lupo, kampyon ang laswa mo. Pagkatapos para may sabor, butangan mo siya, nylon shell. Kita mo gilang na. Pagbakit mo ga-aso-aso pa bala. Pagkatapos may sinugbakan nga bukaw-bukaw, may sinamakan ka, sus, isulo-saw-saw mo siya ng gaaso-aso pa sa pagkanamit. Ang gaserve mo, bago lang tapos baligo, ga short slipot, ga guapusod, agay kalain na, saburoso, pagana, pamahaw, karon nga kaagahon. Bangon ron, las 4:23 na, una nga hutong sang aton sini pagapulo panamyaw sa aton mga tagpalamati nga nagaupod sa aton karon nga aga. Kay Bia Jonathan, kay Heaven, kay Yorb Quiñol, kay Ernest Dayon Gordon, kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan, kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Mayrin Incia Pabiano, kay Elvira Pada, kay E.J. Lawrence Cordero Francisco, kay Dominador Panes, oy, happy birthday ko no, ika-52 anyos, dira sa barangay Mandalagan, kay Banisa Mayo, dito sa Midwest, Minnesota, hapon ko no subong, panawag ya Snow Tuesday, Martes to subong sa ilay, sa aton dire Miyerkules. So, gaulan dito ice. Kung magkadto ta dito, dala lang ta kondensada, ayos na. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Mon Lisay, mayong agaman. Kay Alex Puentes, good morning. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Ari anayo,
sa aton mga utod bala bangod sining pandemic ang krisis pangkalibutanon kinanglan ang produksyon kung nagatanom ka tubo kinanglan mayad ang produksyon pero kung nubo ang patubas gapanghakroy man ang mga plantador ari ho base makabuli po. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsang anong ang kalintangan
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Bulo balita para sa kaayuhan kag enjoyment sang aton mga empleyado. Una, Christmas bonus sang kapulisan ginpanagtag na. Sir, good morning. Malipayon gid ang pagsulod sang Disyembre na panagtag na ang bonus nila, hindi na ta mamangkot kung tagpila. Importante nga napanagtag ang bonus sang aton kapulisan. Dire sa Bacolod, kag probinsya, kamusta? Ang aton kapulisan nakabato na, ginreport na nga naghalatagay na bonus ang mga katapo sa kapulisan. Base kon dungan man dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Advance Merry Christmas sa aton mga kapulisan. Mayo pagid nga balita, ang mga empleyado sang gobyerno probinsyal daw maayo-ayo, daw masanag ang palabuton nga Disyembre sa 3,400 ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal. Ginaprubahan sang sanggunian panglalawigan ang 2020 Collective Negotiation Agreement o kon CNA bonus. Bao. Ti ang CNA bonus nga ni, hindi na magdubo sa 25,000 ang mabaton nga bonus kada empleyado. Ako ya, basta empleyado ang magabaton, kung ga-enjoy sila, enjoy man ako. Ang panahon sa Disyembre, kung makabaton bonus ang mga empleyado, sigurado, enjoy man ang ila pamilya. Mas nga maga-enjoy ang ila kabataan. Kaya ang Disyembre para gid sa mga bata. So kung makabaton 13 month, makabaton bonus ang aton kapulisan, ang aton mga empleyado, ambot silingon happy gid ang ila sini pamilya. Makabakal sila sang pamaskwa para sa ila kabataan. Ang kabataan ga-enjoy ginaya. Gapaabot gina sila. Ang iban kapati pa gani nga mabutang medyas para pagbugtaw paggaga si Santa Claus, mabutang sang regalo. Amo na iya kanami sang pamatyagan sang kabataan. Wala pa na iya sung nanong ginapanumdum, wala pa na kulba ang kabataan sa COVID-19. Ang ila sini ginapaabot nga tagsa ka Disyembre, nga paabot sila si nanay at si tatay, si papa at si mama, mami at daddy, may ibutang sa medyas nila ukon may ihatag nga pamaskwa. Nami iya mo sa kabataan para gid ini sa ila. So ining timing nga paghatag sang bonus, enjoy na ang empleyado, enjoy pang pamilya, enjoy pang kabataan. Ang iban supot-suputa para nga may bilin pa sa pizza 25 at 31 sa bulan sang Disyembre. So enjoy ang aton sini mga kauturan sa bonus kag 13th month pay. Bisan may COVID-19, kung wala giman mga Christmas party, mapulo party kita. Sa sulod sang puluyan, upod ang aton pamilya. Tiga-enjoy ni ang mga asawa, ga-enjoy ni ang kabataan, bangod nagapati sila. Kung nagliligad nga mga Paskwa, ang ila siniginikanan, ara sa gwa, upod sa barkada, inom-inom sa gwa, subong iya, upod na sila. Upod sa pamilya, upod sa kabataan. Kay bangod sang COVID-19, may nahimo man nga kayuhan. Kay nagstay at home kita. Isa pa, sang ako na panilagan, bangod sining COVID-19, nga ginadilian ang pagwa, tagsa ka mga puluyan subong, gapananom-tanom na. So, nagmuda ang pananom. Kung nagmuda ang pananom, ang halos tanan nga puluyan, kung may ara pipila nga wala man, makasiling kita nga maayo ini para sa palibot. Hindi lang may makita ka nga matahom nga mga tanom sa imo og saran, makabulig pa ini. Para nga liwat naman mangin berde ang ato na alot na nga mga kakahuyan. Tigin tanom naton ang mga utanon, ang mga ininagapamulak, matahom nga mga tanom, makabulig ini siya. Gabuga ini siya oxygen nga makahatag sa mayong lawas sa aton sini mga kauturan. So ga-enjoy ka na pananom, nagtahom ng ugsaran mo,
may ara pa siya ihatag sa aton ikaayong lawas. Kita nyo? May purpose man. Kay daw medyo siling sang kaitasan, ginuba nyo ang kagulangan, ginwasak nyo, pinangutod nyo dalagko nga kakahuyan, panahon na. Balik kita sa una, pananom-tanom kamo, para liwat kita makaangkon sang maayong hangin nga makadulot sa aton sang ikaayong lawas. Kita mo, ang Diyos maalam, nalipat kita, pananom-tanom kita, ibulos sa mga nagkalapugday nga kakahuyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Sa aton mga kauturan, ariho, ihatag ko ini sa inyo, kadtogi kamo ha, sa libre nga medical Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Baw kadasig, no? Sang inuras. Oy, morning baw. Ako, maldita. Dito sa Hong Kong siya, naga-monitor. Kay di Danny Juna, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton, no? Tagsagid ka kagahon. Kay Rosalie Sombero, kay Carlito Alibo Losada Jr., kay Efrain Estilier, good morning man. Maylo nga pag mulo monitor. Good morning man kay Engineer Mungkada dira sa Celine Homes. Kay Judge Snap Diamante morning, kay Bitilaw sa Binalbagan. Si Ruben Tampos ang LTO gabugtaw na ni. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Kay Pare Remias Arroyo, gaplo pangapin na ni. Kamusta? Si Raul Alibugas dalumda, kaladlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, hidlaw mo ko kay Roy ba? Dira, kay Pare Erning Hurilla, good morning. Kay Paring Istoy Querido, good morning man. Sa mga grupo na ton, kamusta? May kantuan kita, Biyernes kag Sabado ha. Para kay Parinik Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syokon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Luri Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, dira kay Lorini Canson, kay Jutay Pascua, kay Boni Advincula, dira kay Bibi Tan, kay Engineer Naril Bantay, kay Jerome Solinap, ha? May mga schedule kita, Biyernes kag Sabado, bawas tagid sa Domingo, sa paghatag sa katapusan nga respeto sa aton sini Abyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Hindi maghalin, unahon ko lang ni, mabalik ako,
pagkatapos ning isa ka paid program. Please stand by. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Philippine Standard Time, las 4:52 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ang ginakabalakan subong bangod sang pila ka mga display sa mga balaligyaon bangod sa nagapasulod nga bulan sa Disyembre. Nabalaka man ang aton mga utod, labi na gid ang nagabantay bala sa aton ikaayong lawas nga posible base kon maginoto kag malimta na ang ginatawag social distancing. Kinanglan niya nga aton gid ini ibutang sa pinsar naton kaysa pagginutok base kon tumuhaw kag magtaas naman ang matapikan sang COVID-19. Extra nga pagalong. Kung nagapangumpra, social distancing gid. Kung nagapalapit sa imo, idog-idog ka jutay. Kung ino-no yagid ang lawas siya, hindi na COVID-19 ang iya sini ginapangita. Kundi basi ang bulsa mo na, ang luyag ko uton, basi pickpocket na. Kung kapila ka na mag-isol, kagadikit sa gyapon, halong, kaya hindi na COVID-19. Sigurado, kawatan ina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Dira kay Alex Buntisa, good morning. Kay Lunel Saputin, good morning man. Kay Florante Pasinabo, kay CG Ganhe, morning kuno sa pamilya la Carlota, gamonitor sa Switzerland. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Upod-upod lang kita sa aton sini programa Tagsagid Kakagahon. Ulo istorya kita sa mga balita pamalatian kayuhan. Kag kung kaisa may mga disgrasya man. Katulad kahapon kibot kita alas 12 pasados ang kagahon, 4 ang patay sa binungguan ay dira sa Valladolid. Basta may dalag ko nga balita kag pila ka mga balita nga mahimo idulong sa tagpalamati sigurado kadtuan ina kag idulong ina sang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ina nga aton pagpangalagad, mind you, sa aton mga utod extra nga paggalong. Batuan tani ang COVID-19 nga mag-iskirda siya, tubtob madula siya, tubtob mag-abot ang baksen. Standing kita nga ara kita gyapon, hindi kita magpadaog sa virus. Tumanon talang ang tanan nga mga mando sa ikayong lawas. Maglipas ang COVID-19, ara pa kita. Nagatindog, buhi gihapon. Ang pila naton ka mga utod nga hindi magpati sa COVID-19, aba, subong magpati na kamo. Kay kadelikado na, kadamo na sang aton kabyanan nga nagatindugid, kag padayon nagadibati nga wala sila gapati sang COVID-19, ang iban nagkaladula na. Ang iban nagkalamatay na. So, along-along, kay kabudlay. Hindi naton pagsulsulon ng aton kaugalingon. Wala kita padaog na sa kagaw. Hindi na siya makita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Morning. Dira sa kay July Dirta, hindi ko makita mayo. Pakarunan ko lang na kay Dodge Dalida, good morning. May lang pag monitor kay Gister by Hon, good morning man.
Oh, happy birthday kuno sa iya sini utod sa sister niya kay Lenisa Bayhon. Happy birthday landa. May lang nga pagsaulog sang imo sini kaadlawan. Bisan paano gatulo tamyaw kita sa aton sini mga kauturan. Standby anay, mabalik ako pagkatapos sini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us.
it should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay Philippine Standard Time, las 5:06. Oras ginadulong sa inyo
sang pandemic ang aton Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na, morning lada, kay Julie Dirta, Celestial Hongko Tumana, nagamon ito sa Cambridge, UK. Bao si Banisa Mayo niya kadto di? Imo ta halo-halo ba sa Minnesota iloga ulan ice. Amo nang handom ko sa una mo nga magkadto sa iban nga pungsod galing kay na tao kita nga imol bala tiamon ang ati ari kita nagtupa kita pero ginapakamayo taman kag ginapasalamatan nga nagserbisyo man kita sa publiko pagi sa atong propesyon no bilang angkorman kag nagapangalagad sa waragwagan sang radyo. Diri kita balita sa Kapitolyo, babae sa Kabangkalan nga napilasan sa tiil, gin-admit sa ospital, mapati kamo, nagpositibo sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa ka 49 anyos nga babaye amo ang pinakaulihing nagpositibo sa COVID-19 sa syudad sang Kabangkalan. Sandig sa record sang syudad as of kahapon Nobyembre 24, ining babaye unang napilasan sa tuong bahin sang iya sining tiil sa tuong Nobyembre 8 kag napilitan nga magtener sa ila sining balay tubtob sa Nobyembre 12. Pagka Nobyembre 22, siya ang nagpa-admit sa pribadong hospital bangod sa pag-soprer sang ubo kag kabudlayan sa pagginhawa. Dinigin kuhaan siya sang RT-PCR swab test. Sandig man sa request sang iya sa nga attending physician. Nobyembre 24 kon kahapon nga adlaw, ginpabalo siya paagi sa email nga siya ang positibo sa COVID-19. Sa subong ining pasyente ang ginakabig nga asymptomatic kag subong naka-admit sa pribadong hospital. Samtang pagpate kayo nyo naman sa City Health Office ang syudad ang contact tracing. As of kahapon, ang syudad sang Kabangkalan ang may isa lamang kabag-o nga kaso nga amuning 49 anyos nga babaye. Ag may ara na lamang sang 49 ka mga active cases. Kagapito ang nagkalamatay. Ining 49 anyos nga babae amon ni sa ika 433 nga confirmed COVID case. Ang kaaksyonigikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na sa palibot sa public cemetery kuno nagamonitor gida morning dira. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Yung Philippine Standard Time, las 5:16. Basi Cory Bidahaga monitor sa kwaito. Si Frida Abad sa barangay 39 ginatamyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Kay Dilyalya Bida, good morning lang. Ari ho, pangapikapi kitanay. Dr. Alfred's Green Coffee. Amo ni Yung Philippine Standard Time, las 5:18 na, diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, custodial facilities ng Police Station 7, nagutok, bagod sa ilan rakpan sa illegal gambling. Hepe, may paandam sa nagapanahor. Si Aksyon Eric Magbanwa, may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office sa gihapon nagapabilin nga gutok ang custodial facilities sang Police Station number 7 matapos ang 17 ka mga persona nga illegal nagahampang sang bulang sa barangay Alis. Action Fred ang wala pa makapiyansa. Suro sa kay Police Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station number 7 nga napasaka na ang kaso apang tungod nga wala ini sila makapiyansa sang tag 30,000 pesos kada isa. Ara gihapon nagapagutok ang mga ini. Action Fred ang nagaladakpan nga ara gihapon sa custodial facilities sa Station number 7, amo ni Santa Eduardo Robles, 49 anyos, Riolin Adlaon, 45 anyos, Rombic Manalo, 50 anyos, Roquito Albito, 62 anyos, Oliver Albito, 40 anyos, Artemio Ligaspi, 56 anyos, Jonathan Sanchez, 19 anyos, Edgardo Robles Iscala, 25 anyos, Ken Octoso, 38 anyos, Justin Berwila, 22 anyos, Lunsa ini Pamuluyo, sang Barangay Alhis, na aresto man. Action Fred ang mga taga-syudad sang Bago nga sa Tikboy Bingoy, 42 anyos, Daniel Morino, 40 anyos, Rapi Ulara, 34 anyos, Florencio Pastor, 56 anyos, Jose Marie Pabilio, 47 anyos, Lunsay Pamuluyo, sang Porokramos, Barangay Talok, syudad sang Bago, kag isa nga taga-Barangay Kabog, syudad sa Bacolod, nga si Nari Perez, 32 anyos. Yari naman Action Fred ang palayag sang hepe sa Station number 7 angot ini sa pag-aresto sa 17 ka mga nagahampang illegal nga pabulang sa Barangay Alhis, syudad sang Bacolod. Hindi kasi tayo tumitigil sa mga iba't ibang klase ng illegal gambling activity dito sa ating area. No? Patuloy po kami nagmo-monitor at saka kung kailangan kukunin po natin kasi any kind of illegal gambling po ito, hindi dapat na nangyayari dito sa ating area. Nagkakaroon po tayo ng problema kasi masyado na silang siksikan sa custodial facility natin. Medyo maliit kasi yung ating kulungan. Yung mga dating nakadetain, more or less nasa 20 pa rin yun sa kabila. Kaya lumalagpas na ako sa 40. Alam niyo naman po, hindi po kasi tayo taga dito. Wala po tayo ibang gagawin kundi magtrabaho. Yung mga tao po na gumagawa pa rin ng illegal, in spite of pandemic po tayo ngayon, ang mga pamilya po natin nangangailangan ng pera. Sana po tumigil po sila sa mga illegal na gawain. Ipili na lang po nila ng mga bigas, mga pagkain sa bahay. Hindi po nakakatulong na isugal pa po nila. Baka makaisip pa po sila magnakaw pag wala na po silang panggastos. Action Fred, si Police Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan. Size na Santon Plus Herbal Capsule gamit
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 22-3. Una nga bula, resulta 22 kag 3. Second draw, ikadua nga bula, 16-15. Ikadua nga bula, resulta 16 kag 15. Third draw, ikatatlo nga bula, 31-1. Ikatatlo nga bula, 31 kag 1. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 658 kita. Jackpot 74,333,000. Yes, kombinasyon. In any order, 25, 7, 47, 34, 5, 40. Resulta sang 658, 25, 7, 47, 34, 5 kag 40. Sa ilo kita, 649, dako ng jackpot, 220,404,937. Kombinasyon, in any order, 26, 27, 3, 23, 6, 49. Kombinasyon sang 649, 26, 27, 23, 3, 6 kag 49. Sa ilo kita 642, jackpot 5,940,000. Kombinasyon in any order, 24, 19, 41, 9, 39, 29. Resulta sang 642, 24, 19, 41, 9, 39 kag 29. Ariglado, morning lang kay Elizabeth Malaka Gamala. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Morning lang kay Raymond Legaspi Pinida, kay Eddie Laosda, good morning. Dire kita, balita naton sa City Hall, siyudad sa Bacolod, ginaproseso panglinya sa kuryente para sa isolation facility sa Barangay Alihes. Detalye ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred, tubtob karon wala pa sa gihapon may-utilize ang LGU sa Bacolod City ang isolation facility sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Kung madumduman action Fred, October 30 sang gin-turn over ang pasilidad sang DPWH sa LGU sa Bacolod City bilang duganga nga healthcare facility sa pagpakig-away kontra COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero, ang chair sang Committee on Quarantine Center Action Team, ginaproseso pa sa Action Fred ang pagbutang sang linya sang kuryente kagyara na sa procurement process sang LGU matapos na kinahanglan pang magbakal sang transformer. Sa karon Action Fred, suno kay Novero, ang syudad nagatap sang kuryente sa pasilidad sang City Agriculture's Office malapit man sa isolation facility. Ginpathag ni Novero Action Fred nga wala pa sang pasyente nga gindala sa lugar bangod mayara pa sa may nagakaigong nga quarantine centers ang syudad kag may iban nga COVID-19 positive nga luyag man nga magpa-quarantine sa mga hotel Action Fred nga sila ang magabayad. Ang 7 ka mga hospital sa Bacolod City nga ginalakipan sang 6 ka mga private hospital kaysa ka government hospital ang mayara sang 201 ka COVID-19 beds. Nag-procure pa tayo sang atong transformer. Hindi ba na mabutangan the connection direct kung hindi man mabutangan sang iya kagulingon na transformer. Oo. And ang pag-procure sa transformer, maagi ginasa sa procurement procedure. Nabatian sa Bacolod City Councilor Renesito Novero. Halungan nato ng aton ikayong lawas sagod malikawan ng mga masakit dapat epektibo nga food supplement ang aton gina
Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Good morning lada kay Jomar Ayagan, kay Warlito Nisha, kag Jen Ignacio. Mabalik kami pagkatapos ini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio.
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga
Padayon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasing pero sigurado Aksyon na may dalagang palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na dire kita 41 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation sa siyudad San Talisay. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred kon masakong dinakpanay sa illegal nga droga diri sa siyudad sa Bacolod way man nagapaulihing Talisay dakop diring isa ka laon sa buy-bust operation dira ginpatigayon sa National Highway Zone 2 siyudad sang Talisay. Ang suspitsado ginkilala sa kay Den Frederick Avillar 41 anyos nagapuyo sa barangay Mambulak sa Uman nga siyudad. Nakuha siya poder action Fred ang balor 34,000 pesos nga ginapatihan shabu. Drug paraphernalia 1,200 pesos nga ginapatihan na benta kag 500 pesos nga buy-bust money. Ang suspitsado karon preso na sa custodial facility sa Talisay PNP kag makatubang ini sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Mga blatter entre pagkatapos ini.
las 5:54 na Evergreen Herbal Capsule. Standard Time, las 5:55 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, special communication kung naga-standby si Aksyon Alvin Graba sa sini nga mga tinion sa pila ka mga blatter entry. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, anong tanan ka mga persona ang nagkaladakpan sa mga kapulisan sa illegal nga panahor sa separado nga lugar sa station number 2 duha ang nagkaladakpan sa illegal nga panahor kag ini sila ginkilala kay Joseph Haba kag Sunny Boy Serso. Samtang nagkaladakpan man sa police station number 5 na kandaya Evelyn Garcia kag tatlo pa ka iban nakuha tanan sa mga suspect ining 209 pesos silbi nga bet money kag pisoson nga silbi nga Q-coin. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na naglikan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na naglikan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!